Broadcasting Company sa balita, komentaryo, issue, Aksyon Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Reports, first portion. Maayo nga gawas ng Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Reports first portion sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga. Ako naman ang inyo sining ka-aksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Aksyon Reports, first portion. Kamusta nga ito sining mga kaaksyon sa sining adlaw mga kaaksyon yari kita sa ika-21 na nga adlaw sa bulan sang Oktubre tuig 2021. Webes karon mga kaaksyon sa ato sining mga kaaksyon bugtaw na ni siguro ang halos kalabanan nga mga kaaksyon ta pero ting wala mga obligasyon pahinay-hinay kag nagapiyong-piyong pa sa sining mga inoras. Aksyon Reports, first portion. Sige karon dugay-dugay aton hibaloon ang nawong kag palibot naton diri sa syudad sang Bacolod upod ang report sa aton sining patrol we Aksyon Alvin Graba. Samtang sa Kapitolyo Probinsyalya nga balita, igabalita ni Aksyon na Marlon Hinovia, ini may kangtaran sa gimmick sa mga LGUs para makakumbinser kunuho sa mga residente sa pagpabakuna, makabulig agad nga malabot ang herd immunity. Suno kay Provincial IETF Action Officer Attorney Refrando Diaz. Aksyon Reports, first portion. Kag sa balita naman sa Bacolod City Government Center sa City Hall nga report igabalita ni Aksyon Dale Salazar bulanan nga nutrition scholar dugangan sang 500 pesos. Aksyon Reports, first portion. Samtang sa BCPO naman nga balita igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa Bacolod City Police Office Director Colonel Thomas Joseph Marter nagdayaw sang maayong performance sa mga traffic enforcers nga nag-intra sa dancing traffic enforcers. Aksyon Reports, first portion. Kag pila ka mga balita karon nasyonal diri sa aton sining pangalagad sa inyo sining palatuntunan. Aksyon Reports, first portion. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 4:31 daligid ang mga kaaksyon standby matagtabilang ka mga commercials kag lambadahon ta dugay-dugay ang report sa aton sining patrol pagkatapos lamang sini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon. Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon. Aksyon Radyo salamat sa paservisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampi
radyo. Pagkulong kag negro sa nun inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. kaya Kasi tumakami nga pinagapat-apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga passing para nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ulan, dapat man proteksyonan. Pabalik kinadre sa ato sining pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 4:39 kantuan tanang report ni Aksyon Alvin Graba manghisayod kita kamusta untang palibot sang syudad sang Bacolod kag iban pang mga lugar nga ginkantuan sa aton sining patrol sining aga balita sa patrol. Yaring kauntan sang sitwasyon sang palibot sang syudad. We have Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin, good morning. Coffee bye. Coffee bye. Yes, the best may coffee kapin pagid kung serve sa imo sining aga. Maka sining kabalaya nga wow, magpapaligo. Ba. Kag magampal kaya nga. Kamumot. Oo. Kamumot man sa imo isa pa. Ba. Magambal anong isa man? Isa pa kakape. Gani. Ang laragway aksyon na Rex karon sining kaagahon sa syudad sang Bacolod wala lumadugay na kalibot man ang patrol sa downtown area aksyon Rex may pipila na ka mga kauturan naton ang amat-amat na sa pagbiyahe. Actually, ang iban going siya sa Punta Taytay, ilang iban man going Libertad from Banago, ang iban from Tangkay Bata kag Mandalagan. Ang Din gani ang second data sang registration sa Robinsons Gyapon sa Mandalagan? Yes, sir. No? Mandalagan sa Gyapon, sa may Robinson's Place, maguro adlaw ni Action Rex namin nakuhaan view bala kung maguro adlaw namin ni lantawan kay kahapon. Umpisa dito sa area sa barangay Mandalagan, medyo duro-dulong pa. And karon niya maguro adlaw makita ang tagid yang sitwasyon kagalaragway bala damo na, hasta din na sila, no? Amo nang makuha ang taman na karon. Now, ang kuan gadi aksyon na sa ato sining mga motorista, abiso lang naton maglabay ka sa may area sa Luzuriaga, especially lapit na bala from may Jaylee pakadto sa may Fountain of Justice da Action Rex. Din nga Jili man? Sa may Jelly Marketing bala da Dampi. Magliko ka bala kung halin ka sa SPCMA, liko ka pa Bukid, dara pala sa may Bangga da Action Rex, pagkato sa may Fountain of Justice, halong Jutay. Hindi ka guro magliko, rekta-rekta ka. Halin ka SPCMA. Pwede sila makaliko sila pa Rizal. Oo. Pero kung rekta, pasaka, going to Fountain of Justice, ginang kantuan nila. Daragid, no? Extra ka pagalong, kay ginbutangan na sang baral. Nga? After kay ginbuhusan na Action Rex, kanti nagliga to nga adlaw, kayo ng inangadalan. Sa may atubang sang Fountain of Justice? Kilid Action na Rex, kilid sang Fountain of Justice. Diin, sa may check-in bala dadayon, check-in hotel Dampi. Do, magasiling man ko nga do nag-check-in ka man dira nga area mo. Dampi, tubang siya na Action Rex, wala lang madugay na buhusan na, no? Kung buhusan na sa semento, that is why ginsarado ang tunga sina, ang half sina. That's why obisuta. Ano na asfalto kung simento? Simento aksyon na Rex ang ginabuhusan. Ginkalkal gina nilang simento na, ginkuha na da? Yes sir, actually ginkalkal gid nila, no? Dinaalin man sa may halin sa may anong da gani Galo? Luzuriaga Action Rex, no? Luzuriaga down to SPCMA mo na nga dalan? Alin SPCMA pakadto sa may Bangga mismo sa daan nga City Hall sa may Araneta balada. Amo na ang portion gid lamang. Estimate ko ni mga 150 meters ni or 200 meters. Tito mayo pa man nadang dalan da?
medyo kuha na ni siya kung lang taon tagi dyan, basi graduate na bala o kung paso na siya sa pilak tuig na. Oo. That is why gagin guba na ni siya Aksyon Rex, gina-amat-amat na guba kag para isla naman sa bagong simento. Kagina, actually, kagin pa mangkuta kung saan nabuhusan kay kapon paglabay namon kapon ni Aksyonani. May buho pa ni siya para ora naman ang mga kuan ang ginapison na kag ginakayo na gidya tanan. At ikagina sang aga pagbalik na mo ni Aksyonani, uy, ginbuhusan na gali at ilang taon tabi. Hindi na masudlan, subong? Slow down lang, isa lang gid Isa lang kaway? Isa lang kaway, no? Isa lang kaway ang kung going ka sa pabukid. Pabukid lang away. Ngaway, amo lang na. Kung alin ka specim hindi ka magkarekta, left side ka, o anong gagi daw, one way lang na da? Especially kung alin ka bala sa SM bala Aksyon Rex. Pasaka ka? Pasaka ka. Amo nang makagida. Amo nang makaagida. Ang kalabanan nagalabay Aksyon Rex, iya sa ang home site mo. Ang kalabanan nga mga salakyan di pasahe. Home site. Home site gagi pa na da? Gagi pa da Aksyon Rex kung alin ka sa SM, going ka pa. Di galiko guro na sila yan sa right side going to Rizal. Left side, hindi, alay naman na iya kung going ka sa... Alay naman ang ruta yan. Daw punta Taytay, galing na yung ruta yan. Oo, punta Taytay, Rosario na siyang away, bala. Ang ato niya, diri lang sa dalan sa Lusuriaga, Dampi, Aksyon Rex, no? Walang naman niya ang ginakay o kagagin buhusan na sa semento. Actually, isa pa lang na kalain, kaya ako lang taon mo, apat na siya kalain, so isa pa lang kalain ang nabuhusan na posible, basi-buwas sa pundasyon. Apat kung duwa? Kaya apat na siya kalain sa kabilugan, kulang taon tabla Aksyon Rex dara sa area. Ti isa pa lang kalain ang nabuhusan sang semento, tapos may isa pa to kalain sa pihak. That is why nga dapat ang manisya. Extra lang nga paggalong kikimutan nga na sang baral kay mabudlay pala kung magpinagusto dalagan. At iba si madiskrasya pa sila. Kagati, hindi pa mana, basa pa, hindi pa mala, no? Pero ang tabon ng kung ano basa pa ne? Yes, that's why takloban na nila Aksyon Rex basi man bala mag-ulan kundi imbis na maayo simento pag-ulan dyan basi bala maggubaman, no? So, amo na, abis ta sa aton sining mga kauturan sa sining aga, especially sa mga motorista, extra gid nga paghalong kag slow down gid para man malikaw man sa disgrasya. Ang pila ka mga dalanon subong kagaw na Aksyon Rex, especially kung going ikaw sa may dalan sang Araneta, masyado pagit ka tauhay, may pipila ka mga kauturan naton ang amat-amat naman sa pagbiyahe, no? While ang dalan sang Burgos sa sining Tinion, masyado pagit ka tauhay ang iba naton ng mga kauturan, especially sakyan di pa sa hialin sa area sang home site, may kita nung kita diri Fortune Town, amat-amat naman sa pagbiyahe. Ay, by the way, Aksyon Rex sa pamangkot kung pila subong ang presyo sang isda, may pagkambyo na naman, no? Isda? Isda, mga itda. Ba? Ngambal yan, kung magambal, ano ba ni sa bata, balagin pamangkot. Ano nang English ang isda, itda man? Sa basang bata, fit. Fit. Daw pero fish gali. Aksyon Rex, ang presyo karon sa Bulao is 220 Aksyon Rex, no? May pagnubo pero may pagsaka man sa iban. While ang ining pasayan sa karong pabilin sa siya 350. Regular pa lang ning siya 350 Aksyon Rex, pero at least medyo dako gawa, no? While ang luko sa karon is dalagal sa 280 to 300 pesos, nagadepende man sa sizes niya Aksyon Rex. Ang bilong-bilong gani available na karon, medyo nagnubo siya jutay between 220 pesos. While ang durago kaya mo medyo mahal 240. While si Salmonete nagdubo man into 250, ikumpar mo tinalikdan nga si Mana nga naglabuot sa 280. Si Marot medyo nagilansang siya Aksyon Rex sa 200 pesos as compared mo nagligad nga 220. Sa diin ang Bangros pabilin
balik sa 200 pesos kada kilo, while ang tilapia balik man sa 160 pesos ang kada kilo. Mani aksyon na rin ang pila ka mga sitwasyon ka nalakip na diri ang pila ka mga presyo sang isda no sa sining kaagahon. Ang observation sang patrol ginatulong sa Pinaksyon na ni Kiraw ang kaaksyon nyo. Aksyon, Alvin Graba. Para sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat gid Patrol Aksyon Alvin Graba nagalambiyong pa sa pila ka mga lugar diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Sige, daligid lang kay Adrian Magallanes. Good morning lang. Tunin na kag Hinida Ordonez. Mayong aga lang. Kag Ters Vergara Sancho. Adrian Magallanes na po di kaas. Good morning, sir. Di ang vinyos ang COMELEC registration sa Robinsons, Mandalagan. Kadto dito Adrian Magallanes. Rodelyn Gayem, may lang pagpamate. Good morning lang, Remar Hicano Haliasgo, dira sa La Castillana, no? Tamyaw lang pamilya Haliasgo, mumanigya po, no? O sige, Juliet Dinero, Julata, may lang pagpamate. Kagawa Dimbong Jocampo, Olive Tababa, may lang pag-monitor. Kagrofi Libran, may lang pagpamate. Jinky de Alagdon, good morning lang. Star Mayo, kay Vanessa, good morning lang. May lang pagpamate. Si Ronnie Gordon, good morning. Gapangapisya kuno Papang Alvin. Si paring Ronnie Gordon. Evelyn ni Pomosino, may aga. Evelyn ni Pomosino, good morning lang. Alex Fuentes, may lang pag-monitor sa sining adlaw. No? Evelyn ni Pomosino. Sige. Si Mox Espanyola, ara naman tamyaw lang sa tanan nga mga tagpalamatea sa banwa sang Isabela, may lang pag-monitor siling ni Mox Espanyola. Gerly Coniendo, may lang pagpamatid sa Riyadh, Saudi Arabia. Thank you, Gid. No? Criselda Balindes Ayman, good morning lang. And Mr. Milili Oligo, good morning lang. No? Ayos, good morning sa inyo tanan-tanan. Action Reports, first portion. Sige, daligid lang mga kaaksyon, dugangan taning mga balita ta. Pagkatapos lamang sining. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila,
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag tapos sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagtamog ko dito at that time. No, Chimpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtatapos din nagtabot dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan
ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawatang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw na pambuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Nakas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon ha? Kakagigdo no? Sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 5:01 na nga ton oras mga kaaksyon. Daligid lang standby na aksyon na Eric Magbalwa, balita gikan sa BCPO. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Ma-recap kita na isang resulta sang STL kahapon tubtub kagabi. No? Sa first draw sang Small Town Lottery kahapon sang aga, 10 kag 7, liwat 10-7. Ikaduhang draw, last daw sang hapon na ni, 22 kag 1, 22 and 1. Kagang third draw, kagabi, 31 and 30. Liwat 31, 30 sa third draw mga kaaksyon. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Dire kita sa aton sining Lotto result mga kaaksyon. Dire kita sa duha ka mga Lotto result, ang Mega Lotto kag Grand Lotto 655. Yari na ang Lotto result. Yaring resulta sa Mega Lotto kita na ay 645 mga kaaksyon, mga 24.5 million pesos ang nagahulat nga padya, pero wala sang jackpot winners mga kaaksyon. Mega Lotto result 2, 18, 45, 1, 15 kag 30. Liwat 2, 18, 45, 1, 15, and 30. Sa ato sining Grand Lotto 655,
mga 68.7 million pesos. Wala man sang jackpot winner ho. Mayugid 68.7 ang ato sining Grand Lotto result 655 22 21 18 39 23 and 9. Liwat 22 21 18 39 23 kag 9. Iyari na ang Lotto result. Ayos, sige mo yan itong atusring nga resulta sang Lotto kag STL ang Small Town Lottery. Aksyon Reports, first portion. Katuan tanang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa, Mapabacolod City Police Office. Nakita mga kaaksyon. Ini may kang tanan sa palayag ni Colonel Colonel Thomas Joseph Marter. Gindayawang maayong performance ng mga traffic enforcers nga nagpasakop la sa dancing traffic enforcers dito sa city government sang syudad na kaligad nga adlaw mga kaaksyon. Ato ni Baloon ang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Kalikaw sa report, upod na kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Rex. Report kika sa Bacolod City Police Office. Gindayaw ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir ang proyekto sa Traffic Enforcement Unit kag sa Bacolod Traffic Authority Office o kon bitaw ang Dancing Traffic Enforcer. Si Martir ang nagtambong sa final round sang Dancing Traffic Enforcer nga gipatigayon sa mga mayroong dalanon diri sa may syudad sa Bacolod. Suno kay Martir, Action Rex, nakita niya ang talento kag abilidad sa mga traffic enforcer nga naga-supervise sang trapiko durante nagasaot sa mga dalanon. Suno kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, wala lapat kinakapatuman sila sa traffic rules and regulation, nakahatag pa sila sang kalingawan sa mga motorista. It really boosted the morale of the traffic enforcers despite na sila permis sa dalom sang kainiton, sang adlaw. In fact, sige kada servicios as traffic enforcers na kung ano-ano pang biyayaw sa imo, kung ano-ano pa makigan ka pa, but still, they were given time to showcase their talent also. And may mga premyo sila nga nabato. Hindi lang kayo in the form of monetary consideration, but of course, mga one sack of rice and other gifts from their sponsors. So hindi na sir nakahatag sila sa pag-supervise sa traffic rules and regulation, kundi doon nakahatag man sila sir sa kalipayan sa aton nga mga motorista. Kasi nakita sila sa dalan sila nga nagasaot? Yes, so kadamog isang aton traffic enforcers, considering Bacolod is really improving, kadamog sa lakyan, no? Isa na sila nga makabuligid sa ensuring the smooth flow of traffic. And kung ikaw man nag-drive, kag medyo patuyo ka, kita ka sang dancing traffic enforcer, medyo makapabugtaw man sa imo at makapaiwas ka sang aksidente. I really commended Major Kulanag, no? Masadyagid kahapon and really it was supported by the entire bitaw. Action Rex, si Police Colonel Thomas Joseph Martir, Officer in Charge sang Bacolod City Police Office. Ini nga report, ginaduro Police Office. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Thank you. Salamat kay Aksyon Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office kay Salvador Tanalion. Condolence sa Marsili kag Jinton family, correct ni sa sir. Salamat gid Sir Salvador Tanalion. Maricho Gonzaga, mayong aga lang, Richard Malayang, dira sa Barangay Hagimit, La Carlota. Manjo Orniho, good morning lang. Kag Armand Regalado sa Montara Isabela, salamat sa kape. Ay, perte si Armand Regalado, no? Salvador Tanalion, ara na siya gali. Nenfa Ibanez, may lang pag-monitor dra sa Barangay Tangob and Dodge Dalida, ga-monitor sa Silingaga, no?
And Angela gayon Dato Castillo, mayong pagpamati lang kag sa bata niya sa Lebanon si Maricon Castillo, si Mr. Milili Uligo gatamyaw kay Kagawad Timay kag Monet Lobaton sa Mambulak Silay. Kay Madam Jo Salanga mayong agalang no kag Aksyon Fred Salanga. Pa morning lang danay kag maghigop sang mainit nga kape. Ay pwede si Aksyon Fred Salanga. Morning lang Aksyon Fred kag kay Madam Jo Salanga. Idire ka fort na may lang pag monitor kay OTTG Idi Oreca Fort. Ayos. Sige kag kalakip man sa kay Martin Aliling. May lang pag-monitor sa sining oras. Action Reports, first portion. Daligid lang mga ka-Aksyon, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:09 ang aton oras. Daligid lang, matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dilig lamang madugay sa report na ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Bulanan nga nutrition scholar ho, dugangan sang 500 pesos. Bado ka nami ha. Ang mga detalye sini karon dugay-dugaya sa pagpanumbalik sang inyo sini nga palatuntunan pagkatapos lamang sini. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero si
Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga minawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika,
Ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita Pagdayo na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 5:21 aton oras kadtuan tanang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa bulanan nga nutrition scholar dugangan sang 500 pesos. Mayo maning balita ho. Balita City Hall. At least ang bulanan nga nutrition scholar madugangan. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale, mayong aga. Good morning, Action Rex. Good news sa mga barangay nutrition scholar ako na BNS. Bagod mayara sang 500 pesos nga dugang sa ila sinibulanan nga alawan sa umpisa January 2022. Ini ang ginanunsyo ni Bacolod Councilor Cindy Rojas, ang chair sang Committee on Health, matapos nga ginaprobahan ni Mayor Bing Leonardia ang iya sininga pangabay. Ginapahayag ni Rojas Action Rex nga hindi na kinahanglan nga maghimo o kon amyandahan ang isa ka ordinansa sa pagpatuman sini bagod ang mga BNS ang nagatrabaho sa idalam sang City Mayor's Office. Diri sa Bacolod Action Rex, may ratanan sang 88 ka mga BNS sa 61 ka mga barangay. Bangod sini, sila ang magabato na sang 5,500 pesos nga monthly allowance sa umpisa January 2022. Pa-approve naman kay Mayor, increase na sang allowance ang ato naman yung mga barangay nutrition scholar. Increase na sila starting January, additional. Bali pareho na sila compensation sang aton DHW. Pila lang? 5,000? 5,500 na sila. Nabatian si Bacolod City Councilor Cindy Rojas. Santon Plus Gold mga ka-aksyon, nagahatag sang all-in-one nga benepisyo. Isa ka effective nga food supplement nga mayara sang 5 ka healthy nga mga ingredients. Kang isang mangustin, may balunggay, margoso, ahos, kag spirulina. Maginom sang Santon Plus Gold mga ka-aksyon para mapabaskog ang
sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo. Aksyon, Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Reports, first portion. Ayos, salamat gid Aksyon na Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ang problema, dire kay problema nga itong sining gobyerno lokal sang manubong turnout sang nagpabakuna. Ginalantaw ko nung rason, no? Isa sa mga rason sa kung nga manubo ang kaso or manubo ang pagpabakuna sang mga kauturan ta amuning resultang padayon ng pagsaka sang mga kaso sang COVID-19. Ginako man ni Bacolod City Emergency Operations Center Executive Director Ang nga wala naganubo ang kaso sa karon sang COVID-19 sa syudad sang Bacolod sa piyak sa nagkainlain nga mga vaccination strategy nga ginahimo sa karon, no? Sa interview kagabi sa Aksyon Firing Line, ginpayag sang EOC Executive Director nga apisar sang madamo nga vaccination strategies kag 24/7 nga bukas ang mga vaccination centers sa diin bukas salin Lunes, Tubtob, Domingo nagapabilin nga manubo sa gyapon ang numero sang nagapabakuna. Amo na mga kakso, no? Kaling hindi mo man mapilit ning hindi magpabakuna kay kung hindi siya, hindi gida sa iya. Oh, ay, pero may mga tao yang hindi magpabakuna mo minano ka pilit nga hindi magpabakuna, ha? Oh, sige, amo ning iniisa ang rason kun nga nagapabilin nga mataas ang kaso sang virus sa syudad kag dugangan pa sang presensya sang variant sang coronavirus nga mas nagapadasig magdamo sa mga nagakalatnan mga kakson. Ti pinsar-pinsar, isip-isip sa way pa magkapabakuna. Dapat magpabakuna kita para sa safety man naton ini mga kakson. Ba, porte kayong iban ati kung sa bagay laman na diretso. Amo nang siling man ang presidente nga kung di ka mo magpabakuna, sudlon-sudlon ka mo sa mga puluyan nyo kag pang injeksyonan. Action Reports, first portion. Ay, marosadya nga sitwasyon ini. Sige na nga. Sa mga kakson tada, pagro paminsar gid sang matutuod kay ang halos kalabanan actually nga nagakapugday, nagakapatay ang wala mabakunahan, no? Amo gid na mga kakson. Sige, morning lang kay Sir Hel Javier Hog, monitor sa Rawai Sport Saudi Arabia. Good morning, Sir Hel Javier, no? And Luigi Joven, may lang ang pagpamati, insuli-suli. Sa Barangay Handumanan, good morning lang da. Luigi Joven, ha? Thank you, Gid. Amot kung correct maningalan mo. Kay Nuna Agrabante, good morning lang. Ga-monitor sa sining mga inoras. Rufino Era Gabino. Dira sa Handumanan, good morning lang, Sir. Rufino Era Gabino. Kay Noy Erwin Di Catoria Gonzales, may lang ang pagpamati sa kapihanda ni Makmak sa Barangay Maaw. Kay Aidalunan, good morning lang. Kay Elvera Hilogo sa Charito Heights, good morning lang. Oy, si paring Roel Seroma pa sa Libertad Public Market. Salamat gid pare Koya. Paring Roel Seroma dira sa Libertad Public Market. Good morning lang, no? Ayos kay Labayan Eduardo Jr. Salamat gid, no? Thank you gid Sir Labayan Eduardo Jr. Action Reports, first portion. Sa atong sini nga pagpanumbalik dugay-dugay, report ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial, gimik sa mga LGUs para makumbinser ang mga residente sa pagpabakuna. Makabulig dako ni agud nga malabot ang herd immunity suno kay Provincial IETF Action Officer Attorney Refrando Diaz.
mga detalye sini karon dugay-dugay sa aton sini nga pagpanumbalik diri sa Aksyon Reports or Aksyon Reports first portion. Sige, dalig lang mga ka-aksyon na standbayanay, manumbalik kita sa dinigilamang madugay. Ining Santon Plus. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan ni wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabsan ang mga kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton. Pabalik kita diri sa ato sining pagpangalagad naka-standby si Aksyon na Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo Provincial. Ini may kangtanan sa gimmick sa mga LGUs para makumbinser ang mga residente sa pagpabakuna, makabulig agad nga malabot ang herd immunity. Suno kay Provincial IETF Action Officer Attorney Refrando Diaz. Balita Kapitolyo. Yaring kauntan sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia. Aksyon Mar, good morning. Ayo kon mayara sang nagkalain-lain nga mga gimmick o kon insentibo ang pila ka mga local government units o kon LGU sa pagpatigayon sang vaccination program. Ini ang reaksyon ni Provincial Administrator kag nagasurvey man bilang Action Officer sa Provincial Interagency Task Force nga si Attorney Refrando Diaz II sa pila ka mga ginatanyag nga promo sang pila ka mga LGUs diri sa Negros Occidental para lamang nga maengganyo ang iban pagid nga mga residente nila nga magpabakuna kontra COVID-19. Suno kaya Diaz, hindi lamang diri sa Negros Occidental ang nagapatigayon siri, kundi pati na ang gobyerno nasyonal para lamang sa isa ka tinatuyo nga magdamo ang makumbinser nga magpabakuna kag manabot ang ginatawag nga herd immunity. Ang national government may araman para full, di ba? And if you upload ang imo vaccination details sa ilang DICT nga vaccert. So again, it's all about helping one another, give incentives para lang ma-motivate ang tanan nga magpabakuna kag hindi maghadlok sa bakuna. Nabalawaan nga isa sang mga lugar dari sa Negros Occidental nga mayara sang raffle draw sa mga nagpabakuna amo ang syudad sang La Carlota. Mayara sila sang raffle draw sa maabot nga Disyembre 30 nga sa diin ang magabutan o kon magadaog ang pwede makakuha sang tricycle, laptop, kaiban pa nga mga papremyo. Ang Aksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hinovia. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat gid Aksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, la 5:43 ang aton oras. Mga ka-aksyon, rektahon ta si Aksyon Alvin Graba. Sa balita naman sa patrol, mga natipon nga mga blotter entry, kag iban pang mga balita, we have Aksyon Alvin Graba. Balita sa patrol. Sa detalye sa ring balita, Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Rex ang sitwasyon karon diri sa area sang Robinson sa partikular ining mga registrants hindi na magdubo sa 1,000 ka mga persona ang nagalaom nga marehistro karon nga adlaw. Actually Aksyon Rex kung sa may sa southern part isang Robinson sa Aksyon Rex nagaumpisa ang kunamo ni ang pinaka-umpisa sang pila ang pinakapuno kabalo ka kung diin ari na Aksyon Rex sa may parking area sang Robinson sa place no sa tinuon but this time ang sitwasyon fully nga ginabantayan sa mga kapulisan CLO na ari naman diri ang yung mga kapulisan sa nga mobile patrol unit kag ang task force disiplina. Now na istorya ta wala gid lamang madugay si Police Lieutenant Glenn Montaño ang Deputy Chief of Police sa Police Station number 3 sa diin Sinuusaya. This time Aksyon Rex ang wala pa so far sa may na-record ang ila sini nga hanay as to sa mga nagkaladakpan o kung nagkalaresto kag nakabaylar no sa sini nga aga sa piyak sini nga gindagsa ang pag-abot sa mga registrants karon nga aga. Ari Aksyon Rex ang pahayag ni Lieutenant Montaño. In order na to na mangin malinong gid no kay kada sa tropa na tinuloy diri ang city legal ang
MPO kag ang police station 3 nga mga personnel. Oo, but so far sir may na-encounter kita nga mga problema with this time. So far wala pa man na kalabanan nga ano na sila kundi ng pila gasugod katapos malalang aton di nga ginaatubang ng mga problema nila. Aksyon na sa kabahin nila mga ilisang sitwasyon kag pahayag of course ni Police Lieutenant Glenn Montaño ang Deputy Chief of Police sa Police Station number 3. Still counting Action Rex ang 1,000 nga gina-estimate. Still counting kay may madamo pa sang nagaabot Action Rex. Actually, ari nakita Action Rex sa may pinakapunta na gid sa may parking area diriya kag magamat kung may madugang pa asus makadto na gid niya sa area sang Go Hotel. Pero ang kuhaon Action Rex as initial 350 sa Di mga na picture regular. mo? Ara na da, send ko na. Why, di ka abot. Basta na traffic ko roda sa Mandalagan. Ara na, send ko na. Why, di ka abot. Ni Na traffic ko roda sa Mandalagan. base nakita na ni Eden. Kita na gani ni Eden. Nakita na ni Aksyon Eden? Oo, nakita na ni Eden kag ni JM. Why pa man diya? Way pa da. Sige pero estimate mo Action Rex ako kung paglantaw ko ni kung kay ko mo padayon pa ang pagdagsa kag ang pag-abot sang pila ka mga registered Action Rex kadto na dire sa may area sang Go Hotel ang linya Action Rex. Pero ang initial kuhaon is 350 ini base sa na kuha natin ng mga information from Sir Taba Jiringo. 350 sa regular registrants and mga more or less 100 man Action Rex para sa PWD senior citizen. Ini sila on special lane naman nga napahamtang sa may northern part sa entrance sang sini nga mall Action Rex. Report sa patrol ang ka-action nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Sige, salamat kid Aksyon Alvin Graba reporting live gikan dra sa Robinson's Mall kung sa diin ba sobra naman isa kalibutong linyada para sa registrasyon sang Commission on Election. Sige, daligid lang mga ka-aksyon na standby, matagtapilag ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Ang inyong mabatian, isa kabila. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio
So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagagalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung delay na naman-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. Bakit sa mag-fire ko to my part because the year na nagsulod ko, ito ko nagdamog ko dito at that time. Chipo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. Kaya muna ato ginagkaming responsibility
as a broadcaster, no? Kaya ang ating responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala ka sa respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon ha? Kakagino no? Nakakabak na! Tutugo sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong sa yun siya relevant, gakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa atong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Tirador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nanging kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot ko o pwini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durong gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Kilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sa Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Believe Awards sa University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian swine flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasiling nga tawag ako nga icon player na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status na kinahanglan na ang gawin mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala tutos sa tanginan. Ako na ko ng issue lang. Action Reports, first portion. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa ato sining pangalagad. Salamat gid sa inyo sining pagkigupod mga kaaksyon. 65 days before pa man mag-Christmas Day, kag 72 days before pa man mag-New Year's Day, mga kaaksyon. Sige, standby na sa Aksyon Balitang Bayan numero 1 upod kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Abuso. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako naman ang inyo sinikaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Maayong aga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.